Nagkaran-kara ng mga residente sa Barangay Airport, Mandurriao, Iloilo City. Sanggin palibutan ang ila sininga balay sang kalayo. Mga tak na alas 5 sang Bernes nga adlaw, Marso 11. Halos napuno ang karsada sa mga pumuluyo sang nagdinalaga ng mga ini agon magsalbar sang ilang mga gamit. Okay. Wala kang bilhin nga mo to, ubos yan? Wala. Mga pila na kabalay sa sulod na? Ambot lang. Kaya kita bide. Mamuot. Apang, mga tunga na sa oras ang sunog, wala sa gihapon na palong ini. Nag-augment diri ang talan nga mga fire trucks sang Bureau of Fire Protection sa syudad sang Iloilo, lakip diri ang mga kalapit nga kabanwahanan sa syudad. Nagtingob ang mga pumuluyo nga nasunugan sa field kung sa diin makita diri ang pagtalangison sang pila ka mga residente nga bisan isa nga gamit wala gid sang may nasalbar. Alas 7 sang gabi, gindeklarar sang Bureau of Fire Protection nga fire out ang sunog. Base sa records ng Bureau of Fire Protection Iloilo City kag City Disaster Risk Reduction and Management Office, naglabot sa 43 ka balayang totally damaged. 18 diri ang partially damaged nga balay kag masobra 1.4 million ang halit nga ginbilin sang sunog. Sa interview sang Radio Bandera Iloilo kay Iloilo City Fire Marshal Chief Inspector Publio Plotenia nga hasta subong wala sila nakahibalo kung sa di naghalin kag nagumpisa ang sunog. Ipadala sang Bureau of Fire Protection Iloilo City sa National Headquarters ang laboratory result sang nagluntad nga sunog sa Barangay Airport, Mandurriao para sa mas maid-id nga investigasyon. Samtang sa record sang City Welfare Development Office, 93 tanan nga mga pamilya ang apektado sang sunog. Gindala ang mga pamilya nga nasunugan sa Mandurriao Elementary School kung sa diin diri sila nagatiner bilang evacuation center. 68 ka pamilya ang mga nagatiner sa evacuation center. Una na nga naghatag ang City Disaster Welfare and Development Office sang mga 40 ka mga pantulog nga mga gamit, 40 ka mga gamit sa kusina, 40 pagid ka mga moskitiro, kag 80 ka mga habol. Suno naman kay Annabel Aculador, isa sa mga nasunugan, nagapasalamat ini sila sa gihapon sa mahal nga Ginoo kay kompleto sila kag wala sang may nadula sa ilang nga pamilya. Dugang pasang natungdan nga magapatindog ini sila sang balay bisan kahoy lamang sa bulig man sang Iloilo City Government kag pila ka mga pribado nga mga grupo. Hindi man, kung may ara naman lang pwede pa man siguro mamata-mata. Maski dito lang, kami temporary, importante makalin, hindi kami tuya, makami sa mga maestra. Sa karon, ara sa gihapon ang mga nasunugan sa evacuation area sa diin sa Mandurriao Elementary School ini sila nahamtang. Kung sa diin, nagahulat ini sila sa gihapon sa mga dugang nga bulig. Ini si Kabanderang Roberto Gakit Jr. nagabandera sang matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo Radio Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang Pure C, ang alkaline base nga vitamin C, hindi acidic, marami sa immune system. Ang Pure C, ang marami kombinaron sa DTX 500 capsule.